Sa Good Vibes, mga kababainhan nga nagapanguling sang una karon nagapanghimo na sa mga hand-woven textiles. Kag napasa na ang ini nga tradisyon pinaagi sa bulig sang isa ka eskwelahan sa Kabankanan. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga mga shawl, scarf, sablay, lei, bolero kag tote bags ang himo sa hand-woven nga mga tela. Produkto ini sang handloom weaving project sa Central Philippine State University main campus sa Kabangkalan City. Sa tuanay, may mga residente sa sulod sang reserve area nga sakop sang CPSU nga nagapanguling para maka-income. Pero sumugod sang nadala sang Philippine Fiber Industry Development Authority o kon PhilFIDA ang ini nga teknolohiya sa universidad natudlo man ini sa amo nga mga iloy. Sila ni ang mga pamilya nga gi-ilistar diri sa reserve sa university. Okay. Mangunguma. Sang una, hilig ni nila nga pangabuyan natural wala sang iban nga source, panguling. Oo. Pangumagit. Usual ka katabo sa umaho. Nag-abot ang oras pa lang nga daw tama nagiman ka piot production wise tanan na nakasugpo ng initiative nga din mayo kung may palamugnan nga alternatibo para sa weaving para sa ila. So na-initiate ang training. Isa sa mga weavers amo si Janina Sansis. Biyuda na siya kag kaupod niya sa pangabuhi ang iya anak kag apo. Pagkatapos manguma, ini agi nakasakuan niya. Dugang pa ini nga income para sa ilang nga pamilya. Kaloyan sir, maka-spildo. Kaya. Makaya man lang sa sulod balay. Buhaya lang sir. Masarangan, makakaon man. Magkakaon man. Pang-kuan lang. Pampiyan-piyan. Pagyan-piyan. Mayo. Ang iban sa mga tirolo ko ng mga weaving machines ang ginhatag sa Department of Science and Technology sa idalom sang Philippine Textile Research Institute. Ang iban himo na mismo sang CPSU. Halin sa 20 kauna nga mga gin-training, may 14 na lang ang nabilin. Ang iban, layo pa ang lugar gani para makakinot sa plete, ginapadala sa ila pauli ang tirol. Kami kawibo nga layo to sa Karulan, padala ko na sa katira dito sa ila. Wow. Kasi mahal ang palete kung di pa siya Magastuhan pa siya. Yes, sir. So, work from home, kumbaga. Yes, sir. Oh, okay. Pero kung trainings, for example, trainings, hindi kinabon to madala sa ila, ginapaplitihan, manabon sila nga to for di ang venues ang trainings. Matraining diri anay. Oh, yes. Kung sagad na, makaya na. Makaya na Kaya nila, bring oo. dalo sa balay. Sa kada mahuman nga produkto, katunga sang presyo nagakadto sa weaver mismo. Kung 400 pesos ang bilis ang shawl, 200 nagakadto sa naghimo sini. Sa isa ka adlaw, mga duha tubtub tatluman ka mahuman nila sa kada tirol. Dako nga bulig sa pang-adlaw-adlaw. Gani ang ini nga mga estudyante, babayi man o kon lalaki, imbis ilagaw ang bakanteng oras sa eskwelahan, naga-weave na lang sila, kag nagahimo sa mga produkto nila. Tapos, ang money nga ma-income, di ka kadto. Ginahatag sa ginikanan. Agatag ka na sa ginikanan. Allowance pag hindi mo, dala mo ginakwa. So, samtang estudyante, income na. Para sa concert daw, pwede man kami ng vacant time namon, syempre need naman man financial para sa aming kagalingon man. Oo. Kamo na, nag-intra kami din sir sa weaving. Oo. Dugay ka na, de? Ng 2 years ago, sir. Ay, grabe. Damo ka na natapos. Oo, sir. Kag subong, ginatun-ana sang eskwelahan ang paghimo sang ila mismo nga tela halin sa magway. Ang ini nga tanom, himuon nga fiber kag yarn. Ginaprepara to din aton Mulberry nga reviving the fiber industry para nga may source ta local. Di ang Mulberry isa. Ang mga native na mga trees diri nga pwede man mag-fiber may ari pa man adi. Pero ang flagship sa CPSU karon ining Magay or Magay kag ang Mulberry. Kaya kung ma-yarn mo siya, pwede man kabakod nga fiber. So, May chance sa mo ng dangatan nga. eventually, tapakad to. Actually, sir, because good news can Peter I ng ma-establish na gid ang Natural Textile Innovation Hub sa Negros So, amo isang center. Magluwa sa pagtudlo sa sini nga teknolohiya sa komunidad kag mga estudyante natagaan pa sila sa palangabuhian. Kag na-preserve pa ang ini nga tradisyonal nga pamaagi sa paghimo sang tela nga ililisip po na lang gid ang interesado. Karon, gina-order na ini sa mga universidad para sa mga events, graduation, kag ang Slow Food Movement Italy kag Bacolod naga-order man sa ila. Pati Kabangkalan LGU, masako man ang orders.
Luyag pagid nila nga basi, isa ka adlaw, sila na ang makahimo sang uniforme sa mga empleyado sang gobyerno. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.